Karon nga adlaw aton hambalan ang nanungod sa pagkamatutom sa aton Dios. Kag ang basic nga passage sa Lamentations chapter 3 nagahambal nanungod sang malig-on nga gugma kag kabalakas sang Dios sa kabuhi sa mga katawan sang Israel kag pwede man naton ini maaplikar sa aton kaugalingon. Siling sa mga Panalabiton or Lamentations chapter 3 abyan kung may balahan nga kasulatan ikaw dira sugod sa bersikulo 22 kag 23 nagasiling inigikan sa malig-on nga paghigugma sang Ginoo nga wala kita pagpapasa bangod nga ang iya mga kaluoy wala nagauntat bago sila aga-aga dako ang imo pagkamatinumanon. Dako ang imo pagkamatutom. Great is your faithfulness. Abyan, ano inang ginatawag naton pagkamatutom? Sini nga aton nga Dios. Ang pagkamatutom sa aton Dios nagakulugan nga siya wala sang kabag-uhan. Wala sang ginatawag naton kausaban sa Cebuano sa iya nga pagluntad subo nga Dios matutom ang aton nga Dios sa isa kag isa sa Trinidad kag bisan pa sa iya mga saad promises sa iya mga katawhan people sa iya propesiya, pagtagna, prophecies. Ining pagkamatutom sa aton nga Dios dapat kag kinahanglan nga aton pagapasalamatan kag aton balusan kay ginhatagan man kita sang balahan nga espiritu nga mo ang magabulig magahatag sa aton sang kusog sang gahom ihibalo kag abilidad kung paano naton mapahayag ang kabuhi nga matutom. Tanaw naton anay ang kahimtangan sa mga katawhan sa Israel sa panahon nga sila kabuhi, nagasimba, nagahalad, nagaalagad dito sa duta sang Kanaan nga ginsaad sang Dios sa ila. Diri sa Lamentations ginpahayag sa gihapon ang sala sa mga katawhan sang Huda nga despite sa sini nga mga sala ang Dios nagpahayag sang iya pagkamatutom. Sa Lamentations 1:2 ari ang ila nga sala nagahibi siya sing tama sa kagabihon. Ang iya mga luha yara sa iya mga pisngi. Ang tanan niya nga mga hinigugma wala gid siya sing magalipay sa iya. Ang tanan niya nga mga abyan nagmaulibon o nagmaluibon sa iya. Sila nangin iya mga kaaway. Ari diri ang ginhimo nga mga sala sa mga katawhan sang Huda. Sila mga maluibon. Sa bersikulo 14 sa pagpahayag sa ila nga pagluib ari diri ang akon mga paglalis. Ginbug ko subong nga guta. Gingapo sila sang iya kamot sing tingob. Ginpahamtang sila sa akon liog. Ginpaluya niya ang akon kusog. Ang Ginoo nagtugyan sa akon sa mga kamot, sang mga batok sa akon, nga hindi ko masarangan. Mga makasasala ang katawhan sang Huda. And then sila man mga malalison sa Kapitulo 1, versikulo 5, ang iya mga kasumpong nangin ulo. Ang iya mga kaaway nagauswag, kag ginpiutan siya sa Ginoo tungod sang kadaman sang iya mga paglalis malalison ang iya mga ba nagkadto sa kabihagan sa tubangan
sang kasumpong. Sila nakasala sa bersikulo 8. Ang Jerusalem nakasala sing tama busa nangin subong siya sang di matinlo nga butang. Ang tanan nga mga nagpadungog sa iya, nagatamay sa iya, bangod nga nakita nila ang iya pagkahubo. Ho nagapanghay-hay siya kag nagatalikod. Sila nakasala, sila mga mahigko. Sila hindi magbuylog o kon sila uninvolved sa buluhaton sa Ginoo. Kag nagabato sila sa sugo sa bersikulo 18. Ang Ginoo matarong kay nagbato ako sa iya sugo. Apang pamati tanan kamo nga mga katawhan kag tanawa ang akon kasubo. Ang akon mga ulay kag ang akon pagpamatanon nga mga lalaki gindala sa kabihagan. So nakita nimo kung ano ang resulta sa pagpakasala sa mga katawhan sa Huda. Ginbihag ang ila mga kababaynaan nga mga birhen. Gindala sa Babylonia ang ila mga pamatanon nga lalaki. Ina tungod kay sila mga makasasala, mga malalison, mga mahigko sila sa tubangan sa Dios. Nagabato sila sa kasuguan sa Ginoo. Nagasumbong suno sa bersikulo 17 o 19. Panawag ako sa akon mga hinigugma, apang ginlimbungan nila ako. Akon mga saserdote kag mga tigulang napatay sa banwa, samtang nagpangita sila sing kalanon sa pagpaumpaw sang ila mga kalag. Sila naglimbong, sila mga malaot, tungod sina may mga pagtangis, may paghibi, may hibubunot, may lalaw, may wawaw. Ari diri ang ila mga na eksperyensyan nga mga pagtangis kag pagbakho tungod sa ila pagbatok sa Dios. Sila hindi mga matutong. Pero ang Dios sa likod sa sining mga sala kag kalautan sa mga katawhan sang Huda nagpahayag sang iya pagkamatutong. Ang iya kaluoy bag-o aga-aga. Tungod sina nagapadayon sa pagluntad, sa pag-exist ang mga katawhan sang Israel. O may mga pagtangis, pagbakho, paglalaw, pagwawaw, paghibi, pagtangis. Sining mga katawhan sang Israel tungod sa ilang pagkamalalison kag hindi mga matutong. Sa likod sining mga butang kag mga buhat sang Huda, ang Dios nagapahayag sa iya pagkamatutong. Busa abyan sa sining adlaw, kabay pakuntani nga kung ikaw naka-eksperyensya sang bugay, kaayo, kag pagkamatutom sa Dios sa imo kabuhi, ikaw man magabalo sa iya sa pagkamatutom. Now, kung ikaw wala pa sang eksperyensya sa pagbaton sinang libre nga kaluwasan dira sa kay Kristo Jesus, dapat kag kinahanglan nimo buhaton ang paghinulsol sa imo mga sala. Ang pagsalig dira sa kay Ginoong Hesukristo subong imo nga maluluwas. Imo siya batunon sa imo nga kabuhi, kag ako makapasalig sa imo sa kapawa kag otoridad sang balahan kasulatan. Na kung imo siya batunon diri sa kalibutan karon, siya magabaton man sa imo, makabasulod sa imo sa iya nga ginarian. Dios nga balaan, amay namon salamat gid sang imo pagkamatutom, kaluoy, kaayo, kag bugay nga imo ginabubo sa amon nga mga kabuhi. O Dios, kabay pa nga amon padalman ang amon pagkilala kag paghibalo, pakigambitay dira sa imo.
Kay pinaagi sini magadugang ang amon nga gugma, kami magapakigbahin sa imo muluhaton kag mangin matutom sa imo nga iglesia. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, amon manluluwas. Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sining aton na malipot nga programa. Ako si Pastor Ipaprasacar sang Bay City Fellowship Baptist Church. Nagasiling ang Dios magpakamayo sa inyo na tanan. Madamo gid nga salamat.